So, tuntun las 9 sa aga, tagsa kadomingo, dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kagkaroon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa inyo ginahulat ng programa kung Domingo, ang Istorya Espesyal. Sa ngalan ni Councilor Ising Salanga, ini naman ang inyong kubos ng alagad, Mark Salanga. May agaman sa station manager, Nola Di Malamagbanwa News Chief, Aksyon Rex Cantong, kag sa tanan nga tagpalamati sa Aksyon Radyo Bacolod amuman sa mga staff sa Aksyon Radyo Bacolod JM nung Henry, good morning sa inyo. Mayuman nga magpamati sa kay Anay Mayor Bing Leonardia. Mayor, good morning. Baka tauhay na gidsang live. Anay Mayor Mark Goles, sang Siyudad sang Silay. Mayor Benji Miranda, sang Siyudad sang Kabangkalan. Baw nami gila mga offer ni Mayor Benji Miranda kapinpang iya mga medical assistants. Dudugay, maplastar ta na ina. Kung sino nga mga LGUs, dire ang nakilala ko lang iya ha. Kalang nabalaan ko lang nga nagahatag sang kasubong nga mga benepisyo. Amo man ang ilang mga requirement kung paano bala ninyo makuha, paano bala kamo maka-benefit sinang mga benepisyo. Good morning, Tito Okon Maninoy, Boy Sincere, sang Sincere Drugstore. Kirk Sorbito, Eagles Family, Mascara Eagles Club, good morning. Nagtipon sila kagapon, lapit na kamo 80 ang tuyo, nga 20 lang kabilog, ang mga intern dapat sang Mascara Eagles Bacolod, 1979 chapter, ay sus, nahimo siya nga 80. Di, mas madamo, mas maayo. Kay mas madamo ang mabuligay sa pagpatigayon sa mga community services sa Bugos nga Bacolod kag Negros Occidental. Good morning man sa Batch 98. Ginapang tawag ta gini sila, ginapang greet ta gini sila. Kay ti syempre wala gini sila yagauntat, gabantay gini sila kada Domingo. Pre-Chris Noblesada sa Police Station 2. Good morning, Pre-Glenn, Pre-Tope, Pre-Barbie. Felix Innumerable, Richard Medalo sa Singapore, Team and Nene Quirido, Julian Sean, Lori Didolo, John Balinas, Mariel Pihilan, Herbert Besa, Thea, Trog Paera, Clark Santillan, Bahaw Clark, wala ka nagapakita ha? Julius Ithar, Joseph Hill, Sixto Solis, Julian Sean, kay papa ni mo, Manong Julian Sean, good morning. Kakamo magli, kay mama mo, asa Domingo kuno asa mag sign off ang Aksyon Radyo Bacolod nagapamati gid. Ining mama kag papa ni Julian Sean. Okay, trog paera, trog paayo. Pangamuyo always. Kag paayo. Jake Bilbao, Alan Lebrilia, sorry pre. Jess Gamboa, J.C. Belicina, Rogelio Gatilao, Mark Perez, Jerome Siran, Marian Ichari kag Errol sa Siyudad sang Sagay. Siyempre, Terence Cat Mueda, siyempre ang akon paborito nga abyan dira sa sur nga bayan sang Negros sa Bano sa Lakasilan, Mayor Romayla ni Cor mangilimutan. Gapulo picture sila kagabi. Gapanghagad sila, gali o galing gabi na. Nagpanghagad sila, kahit nagtambong sila sa pila ka mga executives, sang pila ka mga LGU sa Negros Occidental, tugod nga nagpatigayon si Mayor Albi Benitez sang iya isa kagatos nga adlaw. Iyagin pasundayag ang iyang mga performance sa siyudad sang Bacolod. Nag-expect sila nga mas madamo pa nga mga proyekto, mga projects ang igapatigayon sa administrasyon ni Mayor Albi Benitez. Nong Noel Chia, good morning, Pres Celso, Colin, kag syempre, amigo ta, Randy kag Lizelle Fuertes. Sila ni, mga Fuertes family, ang exclusive distributors ng Militon Paint sa Negros Occidental. Wala na sang iban. Sila ni nagahatag sang pintabla sa mga hardwood ninyo. Ginapanami nila ang inyong mga hardwood. Amuman sa kay Butsoy Solinap sa Villamonte. Romel Pardilla, Joe Fran Surungon sa Barangay Tangob. Barangay 4, dumalimtan ko pa nung Richard Venus and family, Española family, Season family, Braceros family, Toledano family, Villanueva family, Gamaw family, Madayag family, Pribonbon, Pre-Jep, Pre Raymond. So, sa Barangay Elihis, Isidro family. Ara sila subong sa Singapore. Pre Robert Gallo, pre-ari ka digali sa Bacolod, wala ka lang pero do Manila, subong do 2 days lang di siya, pero mabalik man di siya. Si Pre Robert Gallo, Ruming Gallo, Vanessa Mayo, good morning, Doc, good morning, syempre. Kay Tito Rued Meliesa. Tito, good morning. Nanay Pacheco. Attorney Mark Mayo, good morning. Balikon tala ni karon. Oy, Attorney Chicoy Davila.
Good morning, good morning, good morning. Dira sa syudad sang Kabangkalan. Balikan ko lang niya ang pila ka mga greetings naton nga ginhanda. Alex Montesa, sir, good morning. Do may lang ni pagbukad ko ikaw gidayon. Dito gay, mga dinapit naton nga bisita ang number 1 counselor sang syudad sang Bacolod, Councilor Thady Saison. Pila lang sa aton mga topics nga aton pagistoryahan karon ang pagbalik sang Pagcor Fund. Pila bala ini? Ano bala ini ang paano bala kuha, paano maka-benefit ang aton mga konsyal diri kag paano nila ma-disseminate ini, mahatag ini sa mga pumuluyo sang syudad sa Bacolod. Medical, by it, kung anuman nga tuyo, kung anuman nga reason, ang ilang kung projects ang ila igapatukod. Ano bala ang, paano bala ini nag-ooperate? Paano bala ini ginapatigayon? Istoryaon ta karon. Kag nami ini ang proyekto sa syudad sa Bacolod, gintahi iya ang tourism kag ang livelihood program ining river cruise. Sa una may ari ni sa syudad sang Sagay na damo ka kadto didto kay hamak mo yang do floating restaurant sa bala nagalibot-libot sa pila ka suba sang syudad sang Sagay. Ti imo unila dire I heard imo unila dire sa Sumag River. Ti tanawon ta karon kun ano ina paano bala paano bala maka-benefit ang ato mga pumuluyo sa sina nga project. Amo man ang mga small farmers naton sa Barangay Alangilan. May mga small farmers kita dira, may plano ang syudad sa Bacolod. Actually, ginambal na ina ni Mayor Albi Benitez sa iyang executive legislative meeting sa nagligad nga bulan. Yan plastar niya kung paano makabulig sa aton mga pumuluyo, sa aton mga small farmers. Kay gaugta sila pirmi, galalain sila, kay tanom lang sila nga tanom, hindi sila ka-compete sa presyo sang bagsakan. Sa Libertad, specifically amo sila. Hindi sila contest kiti barato katama naghalin na sa mga hinterland sang kanlaon sang kundiin pang lugar. Okay man na kahit ang tao may choice. But sila dugay na sila ng gayo kung paano bala sila i-plastar. I-discuss na karon ni Councilor Thady Saison kung paano bala makabulig ang lokal nga panguluhan sang syudad sa Bacolod sa mismo mga small farmers sang Barangay Alangilan kag iban pa nga mga lugar sa syudad sang Bacolod. Ante sina, I know, brown out na sa pila ka lugar diri sa syudad sang Bacolod amuman sa Negros Occidental. Buka damo-damo sang areas nga brown out sumugod alas 8 subong aga. Ti kun sano na matapos, sila-sila man na pakot-pakot. We understand. Ako ya itsindik ko sang function sang Sineco. May mga tao day nga gusto gid makahatag sang mayo nga serbisyo. No questions asked. Okay gid na. But imagine bala sa bilog nga region, ikaduha ang Central Negros Electric Cooperative sa pinakadako sukot sa kuryente. But ko ang inyong ang inyong serbisyo, baldabid na ano man naman, tsaktuhan nyo. Huwag makamunan na huya nga mamutod ka mo, wala pakalambot duwa ka bill, tapos amo na inyong serbisyo, kayuhan nyo. Given na iya, kabalo kami. Nga damo-damo sa na iya, transmission, fee, pati ang mga ginapang kuha, ginapangawat sa mga miguta, I know ginakarga na sa mga pulmoy, I know huol nyo ina. But, ano na bala? Kung kamo mambisa amon, kami mga konsumidor, sino reklamuhan karon namon kay kamo ginabayaran namon? Diba? So normal nga ang tao mamunugid. Kay ti kun maayo tani inyong serbisyo, nami tani inyong performance, uy na may reklamo sinyo. Hamak mo si sa kadlaw katatlo nyo patyan. Sino na mabayad karon? Okay lang na kay gapanukot kamo. Sino mabayad sa mga kagamitan karon nga maguba? Ginguba sang tungod sa fluctuate sa inyong kuryente. Diba? Legendian ta na, may mga ginakuha nyo man ng kuryente mo and nagakasalalay dira ang presyo. But please, not all. Kabalo ko, damo dagating huwaya, damo dayan namin magserbisyo, damo da nga ang heart gusto magserbisyo. But, hindi nyo makuha sa tao ang magreklamo. Tandaan nyo gid na. Hindi nyo That's why, kapila ko na, ginatawagan ta ka mo demo, pag ginang ko isang budlay, kaya hindi ka mo matawagan. Open line ka mo sa mga parihon kaya karon hindi ta magmuno. Ano na karon? Damo ka reklamo mo, so dapat ihambal tagid. Amo ning role ta, may role ka mo da, may role man ta dire. Kayuhan nyo, kung tawagan ka mo, sabat ka mo. Kay damo man reklamo, nagbutang ka mo daw sang hotline, wala man may kasabat. Di kami mareklamo sa
Ay nako, sa basiwa? Di kami mareklamo sa obligyan tinapay, kundi sa inyo. Kayuhan nyo lang Okay lang na siya. Ang LGU, ang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod, nagbulig na gani, nagpatigayo na gani, isang pagpanghawan sa mga spaghetti wires naton. It's your role now. Inyo na role now. Nga, pabalo makamuan. Tis po, Diyos ko, alangan na muna ng kurinti lang na mo bantayan na muna para hindi maguba gamit namon. At the end of the day, kabalo ko gatingwa kamuda. Kabalo kami gatingwa kamuda. So, depende na sa inyo, tsaktuhan nyo ang serbisyo ninyo sa pumuluyo sang syudad sa Bacolod. Anyway, antes kita magatag sa pila pa naton ka mga topiko subong nga adlaw. Unahon naton anay, dugay ko lang tawagan si Councilor Fanny Saison. Unahon ani naton ang aton mga bisita from Ideal Visa Consultancy. Nami ini kay may consultancy. Ang consultancy Butchilingon, open sila sa pamangkot ninyo. Kung ano man ang ipamangkot ninyo about sa ila gino-offer, at least open sila. Kahit consultancy nga, may dalang consultancy mo, ang ilang nga produkto po natin subong, ang manager, si Ma'am Michelle Salvacion. Senior International Counselor. Senior International Counselor sang Ideal Visa, si Ma'am Michelle Salvacion. Ma'am, good morning. Good morning, ma'am. Ma'am Michelle. Hello sir, good morning. Sir Mark Salanga. Sa tanan nga nagapamati sang Action Radio, good morning. Okay. Ang ako gali si Michelle Salvacion, one of the senior education counselor, education sa Ideal Visa Consultancy main branch. Okay. Rekta yun. Kaya para makasave kita. Yes, po, sir. ano ang mga services? Ano ang gina-offer sa Ideal Vision Visa? Ang services nga gina-offer namon sir is a student and study permit and open work visa for spouse. Ang kasal man kamo or hindi, pwede. And for dependents, amo na siya sa mga bata. Okay. Magamba ka student visa, gaano kamo ga-promote kamo sang visa ninyo for ang inyong mga kliyente mas school dito? Yes, oo. Bali sir, ang amon program for Ideal Visa Consultancy, amo na siya ang isa study and work and leave program. Bali in short, student visa ang gina-cater namon. Ang bali maskwela sila digto pero allowed man sila mag-work. Allowed sila mag-work Yes. at the same time. So, Yes. for example, kung ang inyo ni ng sila ni mabayad mo. Yes. Yes, sir. Ang nasa nabalaan ko lang sa mga musini, sila ni mabayad. Tapos, mas school to sila. Yes, oo. Then, at the same time, pwede sila kaobra. Yes, ang amo ni siya sir nga pathway nga student visa, amo ni siya ang Mahina. pinaka easiest way para makalakat kita or amo ni siyang pathway for your PR also. But, ano ni siya kadugay? Pila ka months nila? Ang ilang pag-eskwela dito? Pag-eskwela nila, ang may ara ta 1 year and 2 years. May pilian sila? Yes, sir. Either 1 year or 2 years? Yes, oo. Ay, kalawig, mayo gali. Ang bali sir, ang for the first kung ang iban kung interested ka sa amon program, iban for the first step namon assessment kinaanay. Kung qualified kung hindi ang isa ka client or student. Okay, paano kung ako estudyante, paano ko ma-qualify? Ano ang mga requirements nga dapat ko? Bali sir, ang first, a resume lang anay for assessment. Then isend namon sa ila ang mga school assessment kung diin sila qualified nga school. Or pwede man sila kapili. Diyan ka, din kan inyong nga office. Ang bali sir, ang amon office, dira na yun sa may O Residence, sa second floor. Lapit kami na yun sa Menu Life. Then dira na yun Second floor sang sang O Residence. residence sa Mandalagan. Yes, oo. Sa kilid Okay. kami sir sang Robinsons Mall, Mandalagan. Okay. Unahon ko antes ko magkadto sa system ninyo kung paano nag-work ini. Pila na ni katuig ining Ideal Visa Bali 8 Consultancy. years na kami sir, since 2014, then founded by Miss Charity Delmo. Okay, 8 years na kamo nga nagaserbisyo. Damo naman talaga Yes, sir. napagwa. Damo na gid. IT very Ang hindi lang ang gina-cater namon, may ara kami Australia, Canada, New Zealand, tapos may UK man kami and European countries, then may J1 visa kami for teachers and sa Okay. hospitality. Ako, balik ko to. Yes, sir. Estudyante ko, madala ko sang resume, ihatag ko sa imo. Ano karon kung estudyante ako yabing, hindi ako kasarang pero gusto ko gid. Magwa. Hindi ko kasarang sang payment nga gina-require ninyo, may mga loans ka mo and all.
Ang may ara kami sir, wala kami gaano sang loans pero may Ah. mga partner kami nga nag-refer namon kung mag-ano sila mag-loan sila. Pero sila ay ang ano dito, mastorya. Tapos when it comes naman sa show money, may assistance po kami sir. Kung may problem sila when it comes sa show money. Mayuman. Yes, sir. Kay Oo. at least, ang namin, ang nakita ko ding advantage, ma'am. Kay for example, ako, estudyante ko. Yes sir. Nabuligan nyo ko. Inyo pathway na mo. Yes sir. Oo. Para magpagwa. Butang tap, ang inyo Canada gid. Oo, hindi lang Canada sir, may ara kami Canada, Australia, New Zealand. Then Ah, UK man kami kag mga okay. student visa kag US. Okay. Now, amo ang nakita ko dang advantage mo sini. Kung di mapagwa nyo na, maubra na to sila. Yes sir. Kung tutom ka, kay ti, magasto ka gani mo, kay para makagwa ka. Kung tutom ikaw, kag nakaubra ka sa mga companies dito, ang nami, kay ti makapas iban, if ever. Yes sir. Kikilala ka na nila. So, pangitaan nila pagi ko, nami ang performance mo, pabalikon ka. Yes. Isa sa exactly, mga sir. advantage na. Sa Kag ubram kami dito. sa ideal, ang gaano gid kami sa client, maskin digto na sila ya, ang maskin maas sila sa question sa amon niya, ang open kami sa amon na iyang mga bagay. May mga iban man nga nag-offer sini. Hindi lang kamo. Ano ang advantage ninyo, madam? Ang Ideal Visa Consultancy sang sa iban? Ang advantage namon niya sir, kami ga-assist kami tanan sa client, then we are committed to give dedicated and excellent personalized service to those who seek opportunities abroad. Okay, so ang inyo, at the end of the day, ang inyo ginahatag, ang inyo gina-offer is chance. Yes, sir. Chance. Hindi Yes, lang sir. sila nga, gets ko ni, this is Ideal Consultancy Company for business visa. But may nakita ko, di ba nga, nga mga sa mga parehos yun nga advantage. Yes. Advantage kung makagwa ka na, kag siyempre Yes, makaobra ka to. syempre, sir. Ano man, hindi na ito maghambal sang amount, no? If ever makaobra sila, sa pamatag na mabawi man nila ang 1 year nila. Sa obra sir. nila to. Yes, sir. Sa student, sir, you're allowed sila yung mag-work, pero syempre sila yung mangita, sila yung Obra. mangita, obra. Wala ka mo referral? Yes. Hindi kami yung sir recruitment agency. Okay. Bali, bawal kami Amo na klaro employer. Yes. Kag hindi ni saya obra na dayon ha? Yes, sir. Oo. Schooling. Schooling. Ang ilagi yung entry is a student, pero allowed sila yung mag-work. Amo lang na galing. Sila yung mangita yung work. As long yung wala man ka lang yung sir gapili sang ubra, damo gito opportunity. Damo gito yung opportunity, Kasi ma'am. syempre, una-una, pa lang sir mong, mga part-time or something. Syempre sa ulihi, amo ginaya sa aton niya nga, Correct. hindi Oo. lang tani Ang magpili. opportunity mo lang na yung Yes. ginahulat. Oo. Opportunity lang na. Now, anong opportunity yung gahulat to? Ano nga mga courses ang ara tuloy yung tutudlo ninyo? Ang courses, sir, ang bali ang amon nga ang qualifications for Canada program, ang high school graduate for senior high, bachelor's degree with college at least 2, second year with at least 2 years working experience, and ang age nila is 18 to 50 years old. Qualified for that. 18 to? 50 years old. Tila pa Pero dapat nila syempre, sa opportunity. sir, depende pa for assessment na siya, anay. Okay, Yes, okay, okay. I know, ano ni helpful kung gusto mo to yung mangin citizen. Di ba may rin di Yes, ba? sir. Oo. For amo ni siya, sir, ang SES, ang pathway man, sir, for your PR dito sa Because, sa student visa. Kasi syempre may mga sa for PR may sir mo may point system ta. Ang assessed way anay is a student lang anay. okay. Yes, Now, time na ni para inyo i-promote. Anong inyong Facebook page? Ang ang Facebook page is Ideal Visa Consultancy. Amo lang na, Yes. i-type nila Ideal Visa Yes, Consultancy. sa Facebook. Makasulod sila dayon. Yes, sir. And ang inyong office dito sa may Mandalagan, second floor sa O Residence. Ma'am, lasin na lang invite tabi aton mga possible clients. Ang sa tanan nga nagapamati, naga-invite kami sa inyo. May ara kami orientation this coming October 29 sa Iloilo. Bali ang registration namon ma-start 12 noon sa where ni siya sa Iloilo Convention Center. Saan na siya? Sa Yeah, sorry. October 29 October 29 sini may ara kamo convention sa Iloilo. sa Iloilo. Yes, Okay. bali tara na sa Canada. For more inquiries, For more inquiries, pwede ka mo ka-visit sa page namon. May ara da siya nga link nga kung diin ka mo mag-registered or pwede man ka mo ka-contact sa amon sa 034-458-3213 and pwede man ka mo ka-email sa
Ideal Visa Consultancy. Mayo. Ang balik counselor, ang bala sila. Pwede man sila ka-inquire sa akon. Sure, sir. Welcome, kita lang. Kuhaan ko na, open ko na. Kung may mga inquiries ka mo, pwede makamukuno ka kontak kay Counselor Ising Salanga. Open Yes, siya. sir. Thank you. Ma-help sa facilitate sa inyo. With that, ma'am, thank you so much sa inyong Thank time. you, good sir. Kabay pa Salamat. nga makabulig ka mo. Hindi lang sa basta kuhan, makabulig ka mo sa atong pumuloy nga matuman ang ilahan Yes, dong. sir. If Oo. makagawa na sila. With that, madamog nga salamat, Ma'am Michelle Salvacion sang Ideal Visa Consultancy. Sige, Ma'am, thank you, good sir thank Mark. you so Thank you much so sa much. time. Okay. So, kadto kita sa pinaka ay, may mga upod po si Ma'am, sorry. Oo, dahil lang kita. Ano ka lang na, sino ka ngalan, sir? Brian, kag si Ma'am? Jemima. Ma'am Brian, kag si Ma'am Jemima. So, thank you, Gid, and God bless sa inyo. Thank you so much. Ma'am, naman last gid si Mama Erko. Ang balanta ka dug istorya lang ta eh. Thank you so much, Ma'am. Okay, Ma'am. No problem. Mapost lang ko no. Mapostan ko no si kamo lang ano ni Okay, Oo. So, Sir Matt, what? ano siya? Business card ba si Okay, sige. May ano ni si Ising? Wala. Oh, no problem. Okay. So, inquire lang kamo. Kung may mga inquiries kamo sa aton nga student visa consultancy. Okay? With that, ma'am, thank you so much. Kay ma-proceed kita sa aton mga other topics. Okay. Hindi ko tani magbalita sa Subo, pero Subo gikatama ang natabo sa Thailand, no? Ang mismo ang king ang nagbisita, si King Maha Vajiralongkorn, grabe nga ngalan, kag Queen Suthida, na nagmeet gid sila sa mga pamilya sang mga kabataan sa Thailand nga biktima sang massacre. Grabe ang natabo. Isa ka pulis, ang background siya isa ka pulis, nadakpan sa or na-involve siya sa illegal drugs. Ang problema, naglagtik grubla, naglain ang ulo niya, sinulod niya ang isa ka daycare center sa rural area sa isa ka area sang Thailand, kag pinang tiro, pinamuno ang mga kabataan. Ambot ano man ginhimo sa iya sa mga kabataan nga nubo sa pulo ang edad man Mariusep Santissima. Ginubos siya gid ang nagkalamatay 24, 23 ka lalaki kag isa ka babae, including ang 12 ka mga adults, ka mga ginikanan pa ang iban school teacher pa. Ang sinulod niya kag pinaniro. Worst. Pagpuli iya kun natabo na pinaniro ya na. Worst pagpuli iya sa ilabalay. Tiniro ya man ang iya asawa, kag tiniro ya man ang iya kabataan. Pero ti kabugat nga ay nako, makangilidlis gintiro ya kag amupag suicide ya. Kag amupag tiro sa iya kaugalingon. Muna bla, super nga depression. Ti ang mga ginikanan pagbisita sa ngari kag sang Rayna, sang Thailand, hindi kay chindi. Kung ano ang nagsulod sa iya nga utok, kung ano nga kademonyuhan, kung ano ang natabo nga pati mga kabataan, hindi lang yung tiro, may mga agi pa sang buno. Imagine na bala kung paano kagaling kabalo sa iya kay nag-suicide, pero ti mga katuntong nga tao. Nag-suicide sa iya, ti mga ginikanan sa gintabuan sang massacre, may dala nga mga bibiron, may dala nga mga staff toys ang ilang mga kabataan. Diyos, kula agad ang iba niya mga kabataan na tabo gatinulog pa. Dalay iya nga service firearm nga 9mm, pinang pagusto sa iya kapaniro, kag pangpambuno. Ay, ambot. Isa na sa kuno sa pinakamadugo nga insidente sang massacre sa pungsod Thailand. Grabe, no? Tigil na kondinar sa tanan. Ay, ara na si okay. So, antes na itong inapadayunon, unahon tanay nga itong nga mga obligasyon. Okay? Magabalik kita. Na naman kami dito sa MBC. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panapton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Pati sa kay Rochelle Fulgencio Sosana. Samtang natawgan nato no si Councilor Thady Saison. Aton anay matag kita na sa pila ka mga greetings. Rochelle Fulgencio Sosana, good morning. Ana Senyoro, good morning. Aday, ano ni kuno? Gamonitor kami from DSB, Pandanon. Si Susana. Happy Blessed Sunday, Ma'am Ana Senyoro. Nag-greet gid siya. Good morning kay Dai Jinky Jalagon sa Minnesota, USA. Yes, good morning, Ma'am Jinky. Jeffrey Arcoyo, good morning. Dennis Antonio, good morning. God is love, always. God is love. Janet Nieves, may Manila ka mga office po. Sige lang, i-PM ta karon ang pamangkot. Jinky Jalagon, Blessed Sunday, Mr. Mark Salanga, kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Mama Lolita Jalagon, Papa Joe Jalagon, Noel Amar Alma, Oligon, good morning. Ay, nice. Lerma Lunday Metuda, good morning. Yapwell, Mary Ann Joshua, good morning. Baby Gregorio Yulo, good morning. Love Estab, Mayong Aga. Marilo Malalay, good morning. Ibet Ferraris, Meli Oligo, good morning. Damo-damo na tagali na miss out ng mga greetings from Kawayan, Marilo Malalay. Okay, balikan tala na karon kay ara na sa linya sang telepono ang syempre number 1 counselor sang syudad sang Bacolod kag iya ni mga komitiba ang aton subong nga ipangplastar. Komitiba sa lokal nga panguluhan sang syudad sang Bacolod, hindi na ta magpatumpik-tumpik pa aton i-welcome sa subong nga aga Sunday ang number 1 counselor sang syudad sa Bacolod, Councilor Thady Saison. Sir, good morning. Mark, mayong aga, no?
sa aton na listeners may aga gid sinyo tanan. Okay. So sir kadto ko dayon sir sa aton nga topic, nasakop man ni gihapon sa imo komitiba sir ining liwat nga pagbalik sang aton fund, ining PAGCOR fund. Yes, okay. Ang PAGCOR fund is under the committee sang ginatawag nato na appropriations and finance, Mark. Okay. So paano ini kay do last ni nako nabatian do 2019 or 2020 kay nadula ini mo ining PAGCOR fund naton. So paano ni siya ga-operate? Yes, baling PAGCOR fund every month, no? As host city, bali host kita sa isa ka PAGCOR establishment. Okay. Nagabaton kita 1,250,000, no, assistance halin sa PAGCOR. No, halin pala sa una pagid na, Mark. Okay. In fact, why pa ko sa politika ala na, no? Sang pag-pandemic, sang pagsugod sa 2020, king cancel na ina sang PAGCOR kay ti na niraman sila mo. Okay. Tungod sa pandemic, nagsiraman ang operation nila. So, why na nila ginhatag, no? Pag bulos ni Mayor Albi sa July, nangayo kami representasyon sa ila, no? Nakaupot ko pag istoryaman na ni Mayor Albi. Nga ti kung pwede mabalik na, no? Ti ang ila ginaayo sa amon na sila nga ibalik namon na kung maka 24 hours na kami nga operation. So, sang July, I think, or August, nagbalik na sila 24 hours na operation. Pero we are very happy kaya ang gimbalik nila sa aton since January 2020. So bali ang ginhatag nila sa aton nga kwarta, hindi lang yan for the month of September, for the month of August, kundi ginuli nila sa aton, ginhatag nila sa kay Mayor Albi, is from January 2020 to August 2020 nga PAGCOR fund. No, so timing gid kay ga-celebrar kita sang Mascara Festival. Dako gid nga bulig, no, especially sa peace and order kay may ara ginadaya na pertiniser nga amount, more or less mga 450,000 nga na pertiniser sa aton kapulisan kada bulan, no. So natingob ina from January to August. So dako-dako ang nakuha sa aton mga kapulisan, no, sa mga nagkalain-lain aton nga mga backup precincts plus head plus the police gidya nga head office dira sa headquarters kag ang nakalain-lain nato, no, nga mga serbisyo like PIDEA, Bacolod Fire, no. So lamsam ini nga tupa sa ila, equivalent to 10 months operation nila, no, sa PAGCOR nga sharing, no. So katahog gid sang timing ya. So kahapon nakita na kami ni Colonel Martir, no, ang aton chief of police. Happy gito siya kasi niya at least may bisan sa krudo ya lang, no. Grabe ang mobilization ta supong na maskara. Makadako gid ang mabulig, no. So hopefully ma-process nila na kag mabayran nilang mga nagkalain-lain nila ng mga obligasyon, especially sa ila gasolina. Hamak mo sige-sige ni sir, hamak mo kada bulan dako gali mabulig. Ano ang mga projects ang qualified for that fund, sir? Well, number one, sports, no. Sulod na. Peace and order, sulod man na, no. Ang mga financial assistance sa health, no, pwede man na kasulod. Halos tanan na pwede. Halos tanan pwede. Halos tanan, no. So ang sakop ni sina may ara tala mayor share ni mayor, may ara po peace and order nga share. Amo nang hambal ko nga sa kapulisan kag may ara man legislative share, no. Iya sang mga konsyales kag kay vice mayor, no. So ara na, no, na plus tab na ina hopefully we will also receive the checks from September siguro basi ang September nga check basi mabaton manamon within this days, no, nga palabutot, no. Ka very nice gid. Pagkatapos ining good news nga pagbalik sa PAGCOR fund, may ari pa gid good news man sa mga small farmers naton sa Langilan. Sir, ano ang plano nato? Nakabati ko actually sinay sa executive legislative na meeting ni Mayor Albi. But paano na siya mag-operate? Di na sila dalon. Sir,
ikaw na lang mga ilang kasi mo ka na. Kung paano na siya. Paano ta Well, ka-help? ang kwan sila Mark, no, ang gusto gid ni Mayor Albi makabulig sa food security nga ginatawag, no. Okay. So anong matabo sa food security? Number one, ti kinanglan ng aton nga supply sa pagkaon ta medyo kinanglan na kwan balay ng inang Sustain. atong supply. Oo, steady ang supply kag barato. So how do we paano ta na mapalabot sa pumuluyo nga barato? Gaplano ang syudad, no, iya giniya ni Mayor Albi plano actually nga maara kita contract growing kita, no, sa aton mga farmers sa bukid, no, sa mga Alangilan, Granada, Vista Alegre, mga lugar lang nga lagpad paduta, no, Filisa, go into contract growing kita. Anong sistema sina, no? So bali magasto ang syudad, no, sa magbulig sa gasto ang syudad sa atong pumuluyo na nagatanom. At the same time, ang produkto nila ibaligya nila sa syudad. No, syudad ang mabakal. Contract growing. So kung ikaw pumuluyo nga nagatanom ka utanon, antes pa lang yan magtanom ka do piho ka na yan kami mabakal sa produkto mo. No, hindi ka na yabla siling Mangita market pa kung kasi kundi mo na ibligya, no, kaya mo na permi ang aton problema. That is why nga diri sa aton sa Negros ang sugar industry portigidya kabakod kay ang sistema sa industriya ara na, no, may galingan ka na, may buyer ka na, and everything in place. So ang tao mabudlayan ka mag-convince nga magtanom sang lain nga produkto. Di niya na karoon ibaligya. Correct. Ang number one yung nga problema, Mark, ang baligyaan mo. Correct, sakto na. Kahapos magtanom, pero ang pinakabudlay, di mo na siya ibaligya. So, Sir, dira, sir? tama create. Sir, Yes, excuse. oo. Ang nakita ko, damo na nga dugin ko gini nga topic. Paano, anong ihatag ninyo? Seeds na nga daan? Or mga kay basibla man ni, ay di man sa kwan ha? Basibla ang ihatag, kung ihatag niya bla financial nga help, tapos magkanto sa lain. Hindi. Actually, subong naka-identify na kami, no, sa mga nagkalain-lain nato ng mga asosasyon, nagkalain-lain ng mga grupo ambe nga amo nang aton nga unahon. Hindi ang amon plano hindi ni siya large scale anay, no, ideya kami anay gamay-gamay. Ang target namon is December, no, nga pagsulod sa Pasko at least may ara na ta produkto masulod, no. So, actually, ang amon subong nga ginahimo, amon nga daw na delay ni siya, iti ang pag-prepare sa mga program of works bala para sa aton financial assistance, no? Kaya iti siyempre, ginasigurado tagid nga makabaton sini legitimate mo. Correct. Kag actually, hindi ni siya libre, ha? Kaya iti siyempre, ang imo sini partisipasyon, hatagan ka namon support, pero dapat ibalik mo sa amon through products. No? So dapat may produkto ka nga ihatag sa amon. Kung hatagan ka namon karon inputs da or panugod lambe. Tapos why kami baklon sa imo pagtapos sa pila ka bulan. Kundi isa lang kaagi. Why ka na nayay, no? Hindi ka naka-next eh. Ang actually ang aton di sa aton pumuluyo nga kung gihuon lang nila ti sige-sige na niya ang ayuda sa nga ihatag sa gobyerno sa ila. Pero once nga hindi nila ni paghimuon sa insakto, that will also be ma-blacklist man sila sa listing naton sa syudad, no? So kung ma-blacklist sila, that will be the end of it. Hindi na kami mag-atag sa imo, hindi na kami mag-ayuda sa imo, no? So amo man ang nato, no, sa mga nagapamati na sa imo, Mark, especially sa aton nga mga areas nga may mga talamnan, tapos na to yung simpo nga ginaintoy-intoy talang ang gobyerno. Subong niya, under sa liderato ni Mayor Albi, naka-insindi na kami kung paano kami, kung diin kami maagi, kag medyo is panay na kita, no? Kaya mabulig ang gobyerno, pero dapat ang recipient or ang nagabaton may obligasyon nga dapat manhimuon. Hindi lang kay sila nga panghatag lang ang panghatag. May nabatian ko, Cons. May nabatian ko, yes. nga nami ko, no, kay maplastar ka mo market dira sa may Burgos. And dugang,
manghikayat ka mo mga restaurants nga sa ila makuha na lang sa mga buta? Yes. Amo na mga target Mark no. Supposed to be tani ilagas na namon sa 100 days ni Mayor pero tungod sang kabudlay man tungod kay bag-o lang ang setup. Especially sang una yati nagahatag lang tayo suporta sa farmers through seeds and fertilizers. Tapos why na? Ti subong ya ang aton himuon mahatag ta suporta at the same time baklo naton. No, so this is a new idea nga gin presentar ni Mayor Albi. So do medyo nag-adjust pang tanan sini. So gina-set up ta pa ang logistics no, ang pinaka-importante kita logistics kag ang lugar no, undiin. So for the meantime, for the start, dira kita mag-concentrate sa may Burgos air. Nadula si Councilor. Okay, we have 7 more minutes sa aton nga programa. Tawagan taliwat si Councilor. Kanamin isang topic ya. Kanamin isang mga topic nila kay alin sa una amo na ang ginamuno sa aton mga small farmers bala nabudlayan sila kun diin i-plastar kag di syempre nabudlayan sila mag-compete sa libertad sa bagsakan kay barato gid mo di kon ang aton nga gobyerno mangita iya sang lugar o kon market kun diin nila ipampaslak ang mga produkto. Ara na si Sir. Ay sorry. Sir, Cons, yes, sorry, nautod kita. So ano to gani? Ang dito na ta sa restaurants nga or place nga ipaplastaran sa ila? Yes, later on ma-deal man tani sa aton mga restaurants no. Hopefully makabulig man ni sila sa aton especially sa produkto naton no. Ang isa ka example na bala sang bagsakan nga concept bala Mark dira sa Libertad no. May damo kita bagsakan dira nga naga-operate private bagsakan. May ara kita dira isa ka grupo nga mga taga-Alangilan no, na istorya ko na ni sila. And ara may pwesto na da sila no sa mga private na bagsakan. Would you believe ina nga grupo isa ka asosasyon is paying around 4,000 pesos a day. A day, ha? A day? A day sa ilang lugar. Nga ginaargilahan, i-multiply mo by 30, 120 mil ang ilang bulan. Pila ka mil, isa ka milyon ang ilang tuig. A day na iya, ha? Una-una, kapila ko gina sa ila, ginsulit. Doar ka bahala man na da? Hindi, kapila ko gina ginsulit sa ila, Mark. Sila ko, monthly ang inyo bayad nga 4 mil? Hindi, sir. Daily, 4 mil. So, daily ang ila bayad. So amo nang isa sang aton man nga gusto buligan ng aton mga farmers nga ti kumayara kita ya area nga bagsakan nga iya sang gobyerno chances are barato ang ila pagabayaran no. Kati ang gusto pa gid ni Mayor Albi nga makaput up kita sang facilities like mga refrigeration bala nga para magdugay-dugay ang produkto hindi madunot layon no. So amo na mga long term. Ang short term, number 1, assistance sa farmer sa bukid through contract growing. Secondly, ang pag-create sang bagsakan sa niya sa syudad. No? Kadang long term, amo na ang mga refrigeration facilities. No? Para to preserve sang aton nga mga utanon. Balukang utanon tani. Once ara na daya sa galatag lang sa sagwa, ang chances are dako na gid nga itiner isa ka semana dunot na sa. Correct. No? Pero kung may refrigeration facilities, ang i-display mo lang yan, ang kinanglan mo i-display, ang stocks mo yan, i-refrigerate mo. Maka-save ka gid. Maka-extend ka siguro mga isa pa ka 15 dias. Correct. No, pag-unod sa madunot na. So, at least ang income ara, no, ang return on, ang ROI mo, return on investment, mas mataas-taas. Kasi, siyempre, kung mo kay gobyerno nagapadlagan, mas cheaper ni siya. Do periodo bla sa aton bla sa Manukan country kita mo da ang pila ang rentada 2,500 ang bulan. Ang bulan. Bali isa ka salhay manok ang adlaw. Bulo barato. Hindi ka pakabayad. Bulo barato. Anyway, may last topic ko, Councilor, no? Inang sa sumag, ano na sa plano pa lang na? Or nakuha na ining river cruise nga plano? Kaya doon namin actually
kadto na kami din ni Mayor Albi, no, kag gusto ya buhiod gid ilang plano. Actually plano pa ni sa previous administration. Pero natingala kung away nila matutukan kad na butang lang da sa higad ang ginubrang barko para sa River Cruise, no. Gindasok lang da sa higad nga nagkaamat-amat na dunot. Bisitahan to ni Mayor Albi kag nagambal si Mayor Albi sa barangay kapitan dati sa Sumag. Nalinga asikasuhan na ay padlaganon tana, no. At least para may additional income man ang barangay, no. So subong ginaariglar naton ang repair sang baruto kay why pa mausar i-repair na tungod sa kadugayon, no. 2 years na human naging pabayan, no. So tika kwan gid ba nugon gid 5 million pesos worth sang equipment nga gintasok lang sa higada kag wala gid mapuslan ambot ano natabo niya sang previous administration nga agin amo nila ni, no. So sa subong sa administrasyon ni Mayor Albi padlaganon ta ina hopefully before December madlagan na ina, no, kay ginapangitaan na to manug repair ang kontraktor na involved na siya ipadlaganon niya liwat. So anong ma-purpose matabo ya si ni Mark, no? Madlagan hindi siya sa suba sang Sumag, no? The only navigable river nga ari sa syudad sa Bacolod, magambal ta navigable amo nang suba nga makadala bla sa mga baruto kag barko, no. Nga makasulod dira, no. So makuha ni siya ma-river cruise ni siya nga may jutay nga kaon-kaon da the restaurant markilahan. So it will be pwede ni siya maging one ng what we call that profit center para sa correct, barangay. livelihood pagin sir kay sa iban nga mga lugar bala amo ni sang patok nga do river cruise bala amo ni sang patok. Actually ang isa sang naging problema da Mark kay pag ubra sang baruto ay man lang nila gintakos hindi gali kay go stay-tay. No, why ko na idea amo na nga ginpamangkot ko kay may nagwa na blang nga balita nga may plano sina teng akon malang ya na kanamian ko sina kay livelihood for the mga tao na da mo tapos kung katuon asang bisita ano bala na ang effect bala sa ekonomiya sang Sumag kag sa sulod sa Bacolod hamak mao muna katuon sa mga bisita kada ko gid no kakatahom na gid subong sang suba Sumag kay after so many years nga daw ay nagidman sa may nagapangutod kahoy da bla. Nagbalik na ang mangrove ta, ang nipa along the riverbank nagbalik na. So katahom na katama, no, ang ato na lang siguro isa da nga pag-istriktuhan ang pag-abuy sang basura bla. Suba. Gani. No, so more or less guwapo na siya, may ara kita pantalan dito nga ginobra sa previous administration. May gamay nga pantalan to nga daw hindi man magkaramong tsura nga ginobra to sa may GK Village, no, sa babaw sang Suba Sumag. So nabisitahan naman namo na ni Mayor Albi mo nang instruction di sa barangay captain nga i-revive na kag make Sumag tourist destination, no. Tapos nag-ubra naman na sang isa ka ordinansa, nag-first reading na kita, ginobra ni Councilor Jason Villarosa, isa ako man ang iya co-author, nga to declare Sumag River as a tourist destination area. No? By that declaration, maproteksyonan naton, maging illegal na kung anong activity na nga pang-utod, haboy basura, whatever, haboy basura. May penalidad nga medyo stricto na. So at least may huluon to na bla ang barangay captain nga ginakaptan, no, nga to implement the implementation na lang project. Implementation na lang kaya may power na sa mo. Mapasar ta ina nga ordinansa, implementation na lang ang matabo. So hopefully matapos ni Councilor Jason na siguro in a month's time, implement na timing man nga before December tani malutaw ta na ang river boat ta kag maka-cater na ta sa mga bisita, no. Okay. With that, Councilor Thadi, last na lang gid be
brief lang katama, parting message nimo sa pumuluyo naton sang syudad sa Bacolod. Yes, Mark, no. Thank you gid no sang tiniod nga ginhatag mo. Ang akon lang no nga sa atong pumuluyo as chairman of the Committee on Appropriations and Finance, medyo ipit-ipit anay ang giho sa gobyerno no for the next year. Kay gin-reduce ang national government by 300 million ang aton annual budget. No? So ginibanan kita by 300 million tungod sang pandemic. No, kay ang Correct. aton nga budget is 3 years back. No, ang base sang budget kung anong ginagasto ta subong na base ina sa collection sang 3 years ago. 3 years ago was 2020. Amo gini pag sira sang bilog nga Pilipinas tungod sa COVID. Sa bilog nga kalibutan. So why collection, wala transaksyon ng gobyerno. So ma-reduce kita by 300 million. No, so kapangita kita sa mga additional fund source para ibulig diri sa ilagas sa short naton 100, no. So sa mga pumuluyo naton basi medyo hinay-hinay ang giho sa gobyerno by next year because of this reduction, but we will see to it no with the leadership ni Mayor Albi Benitez na makakompensate kita sa reduction nga 300 million no ginapangitaan na subong pagi kung paano naton maka-cover up ang shortage nga 300 million pagi sa local collections no magambal ta local collections sa aton mga local taxes no tiga pangabay kami sa aton pumuluyo nga kung may mga propiedad ka mo bayrin nyo man palihog ang inyong mga land tax bayrin nyo ang inyong mga business permit. Correct. Kaya para makasustainer man ang syudad no ang iya operation kag ginapangako namon pagi sa aton Mayor Albi Benitez nga ang serbisyo no pag padayunon gid mayo no like ang aton garbage collection medyo may problema tagamay kay manok tapos na ng kontrata ni IPM by end of the year no? December na lang December, asala na siya sa December, no? Medyo ipit-ipit na siya guro sa iya budget. Na-release naman halos ang mga balayran siya, no? So, depende na siya, but he is there until December, no? Kag tinakita taman, pagi sa kay Mayor, nga ginawa man ni Mayor nga para matadlong tang atong tubig kag ang Sineco. Ang sadya pa gabi, kay 100 days report ni Mayor Albi, anay manong hapal sa timbraw na utan. Wala traffic ang gina. No, kinadlaw ganito mga pupuluyo, sila kilanglan naging gambal ang pupuluyo, kilanglan naging niya guro lang ino ng Sineco, kay ang Mayor sa Bacolod, manong gambal, brown na utan pa nila. Amo na bla. So, pero ginatingwaan ta na, Mark, ginatingwaan na ni Mayor nga para masolve ta ina, no? Kaya siyempre, hindi ang mayor makasawsaw na kay hindi ang mayor bala nga siling maka-intra gilayon dira kay ang Sineco ya is private. Okay na guro. Thank you so much. Kay wala na mata time, i-text ko na lang ni si Councilor. Thank you so much sa imong tiyempo nga ginatag, Councilor Thady Saison. I-message na lang ka, sir. Kay medyo okay na. Yes, siya. Sige, yes, sir. Mark, salamat no sa liwat kag mayong aga sa atong listeners. Good morning, liwat, sir. Thank you so much sa imong tiyempo. Okay, amo ato si Councilor Thady Saison, ti numero 1 nga councilor sang syudad sang Bacolod. Ang tiyempo naton sa karon alas 9:05 na. Parting kuan ko man na. Kay iduso ko ni tani kadamo-damo sa mga reklamo sa mga scamming bla sa cellphone, damo-damo ga reklamo nga ginahack, gina-clone ang inyong mga cellphone. Ari isa lang ka-advice nga kay wala ka gakayo tas mo ng mga cellphone. No? Isa lang ka-advice no, hindi ka mohalay pang download sang application. Ang tanatan nga application bala nga nagapangayo sang imong password, gapangayo sang imong email address, likawan nyo na. Hindi na ka mohalay pang download. Kaya may iban sina suno sa Meta, ang Meta mo na sang tagiya sang Facebook,
amo na siyang nagada-developer sa Facebook, kuan nyo, ilikawan nyo na ang halay kapang download, kay dira nagasulod ang mga scammer. Ti amak mo 400 kabilog bla, ang mga piki nga application nga nagalagaw subong. 400 kabilog, laban-laban na inang gapang limpyo, inang gapang edit kuno sa mga inyong tsura, likawan nyo na siya. Kaya kung way ka makabalo, may mga apps na nga tupad sa inyo, blang ginabutangan nyo kwarta, tapat ni kamudra. So kung may mo pa lang, hindi na kamo maghalay na pang download sa mga application nga bag-o. Kahit ibis ka ng Meta, ganun na budlayan, no? 24 pa lang na-clear nila, 400 pa kabilog. Ang i-clear nila nga mga peke, nga mga application nga nagalagaw subong sa social media. Kaya para hindi na kamo magkumod, hindi na mo mareklamo nga masulod nila ang inyo ang system sa inyo nga cellphone. Nga bisan hindi nyo yung ginalantaw, hindi nyo ginakuan, kasulod lang sila, tapos ang iban nga kapikian pa. Ano gi kamo tanda gi kamo da hindi kamo halay pang okay na social media kamo kaya hindi kamo halay pang click na bla sa mga hindi ang mga lalantawon kay dira na sila nagasulod. With that, sa ngalan ni Councilor Ising Salanga, maayo gid nga pagpamati, kabalo ko damo sang area nga brownout subong, sige lang duha man ni aton malagyan, may radyo man kita kag may pililian kita sa social media. Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Ini ang inyo kubos nga lagad, Mark Salanga sa Bacolod, Aksyon Radio.